Nagapanawagan ang Department of Health Region 6 nga dapat hugton pagid ang kampanya batok dengue sa bugos nga rehiyon sa Isya. Inibangod nga padayon sa gihapon ang pagtaas ng kaso sang amo nga balatiana. Suno kay Dr. Bea Natalaray sang Infectious Diseases Section sang DOH Region 6 nga dapat tutukan gid ang search and destroy breeding grounds sang 4S strategy agud wala na sang pugaran ang mga lamok. Dugang pa sa natungdan nga magluwas sa pagsunod sa 4S strategy padayon sa gihapon ang ila pag-monitor kag pag-surveillance, dengue outbreak response monitoring kag pag-meeting sa mga municipal kag provincial health office. Base naman sa pinakaulihing report sang Region 6, yara na si 18,056 ang kaso sang dengue kag 42 na ang na-record nga napatay. Report nagikan sa Iloilo City ni Siga K5, Jenny Kauyon para sa kampyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.